Literacy, ikasarang sa pagbasa kag pagsulat. Base sa statistics, halos kabugusan nga populasyon sang Pilipinas ang literate. Apang nga ang mga bumulutho nga Pilipino nagapang-ulihi sa comprehension, sa karon nga mayara pagid sang pagligwat sa isang pagtudlo. Ano nga futuro ang nagahulat sa mga estudyante? Literacy o kon ihibalo sa pagbasa kag pag-intindi sini isa sa mga panghangkat sa sektor sang edukasyon. Ano na balang estado sini sa karon? Ini kagiban pa nga mga palamangkutano ng aton si Pad Siparon upod sa isa sa mga most outstanding teachers sa pungsod, si Dr. Alma Hanagap. Doc, mayad nga aga sa imo. Mayad nga aga man, attorney, sa ating mga viewers. Yeah. Today we are celebrating International Literacy Day, no? So para maintindihan sa tanan, no? Ano gid bala subong ang pag-intindi or ano nang definition sang literacy? Ang literacy, ginatawag natin nga ability to read, write, understand, interpret, communicate, compute, no? Nga magahatag sa aton sang hibalo sa pag-appreciate sang other literacies like critical literacy. Can you paint us the picture? Kamusta subong ang current situation sang pungsod in terms of literacy? Ang literacy rate nga hambal sa aton sang UN report is 97.95%. It's the highest literacy rate in Southeast Asian countries. No? So, amo na. Actually, so happy kita sini nga statistics, hindi ba lang? Pero as a teacher, so makita ko na sa actual scenario sa schools, amo na ang masubo. Kay kadamo sang mga kabataan iya kabalo magbasa na tama gid ka budlay no para sa amo ng mga teachers ang mag-encourage sa ila kay ti ang mga parents mismo ang pagbantayan ay manghod mo kay maobra ako sa no kung ano ang akon nga kadtuan kay para sa ilang mga basic needs. So siguro kung makapareho kita sa iba na country nga may 15 o 25 students ka lang or 20 students, siguro matutukan gid pag maisa-isa gid sang mga teachers. Madamo kita sing may maobra para mabuligan ang aton nga mga estudyante sa sini nga problema sa kakulangan sa abilidad nila sa pagbasa at attorney. So ang isa sini amo ang pa-strengthen gid sang aton nga mga reading programs sa tagsa-tagsa sang aton nga eskwelahan. Kinahanglan pisanan gid ini sang mga teachers no. Kung may comprehension man no with what information they receive, what kind of community, what kind of society will we have, no? I think, una gina-encourage ang mga estudyante ko na magtutong kamo kay dira kamo libre, no? Freedom from poverty kung makatapos kamo kag makapangita kamo sang obra nga maayo, maka-communicate kamo sa iban, express nila ila desires, kag siguro pabalaan nila ila mga rights and responsibilities, so it will be a beautiful community and country siguro. I can only imagine ko kanami kung ma-achieve nato ni no? And I like the fact that you're pointing out, hindi lang ni maestra ang may responsibilidad or estudyante man, pati man ang ginikanan, no? Makita natin ang reality nga damo gid man nga mga parents ang hindi hands-on sa pag-follow up sa ilang mga kabataan, sa pagsuporta sa pagtuon sa mga kabataan. Kay kapin pasubong bisan educated ang mga parents, bigla busy, Sako no? man, Busy no? ang mga parents. Hindi lang mga kabataan sumong nabudlayan sining pag-transfer to on online, different platforms, pati teachers man. Iban wala gani sang facilities, iban wala mahina yung internet. No? What is your advice to teachers now as we welcome a new more normal in teaching? Siguro mga teachers lang will have to be more creative, patient, at siguro ang resourceful no sa atubang sini nga new normal sa aton nga field of education. I'd like to congratulate you once again for being recognized as a Metrobank awardee as an outstanding teacher, no? Pero gusto ko Thank gaan you. ka tion in the context of the current times. Kasubong nga tion, what does it take to be outstanding? I think it takes to have several C's. Ano ni nga C, commitment sa pag-obra sang mga unubrahon dira nga bisan wala ka ginhambalan. Competence dira man dapat gamiton man naton ang competence naton tanan nga masarangan naton. Compassion.
bilang literacy crusader. What's your message to all students, especially those nga daw gatubang sumo sa mga upang para sa ila or may nagabalabag sila pag-eskwela? Ano ang imong mensahe para sila? Matutom kita sa pagbasa sa balay, bisan hindi ka makabuli ang aton nga parents, magtinuha gid kamo kay ang inyong futuro amo ang inyo nga gina form, no, paagi sa inyong maayo nga pag-eskwela. Hindi ka mo mag pinamad-tamad sa pagtuon kay inakanan para sa inyo kami nga mga maestra, nagasakripisyo para sa inyo nga kaayuhan, ang aton nga country, ang tanan nakabulig sa inyo because kamo ang mga youth, no, ang mga pamatan-o naton nga maging potential Filipino builders, no, sa aton nga country. Thank you very much, Dr. Alma Hanagap, isa ka outstanding teacher sa imong mga mensahe nga sigurado ako damo sang nakatuon kag damo nakahibalo sa mga impormasyon kag sekreto para mangin isa ka outstanding, hindi lang nga teacher, nga outstanding nga person. No? Kanami lang, kay ti ginsay-say ni ma'am nga importante, isa ka komunidad ang magpadako sa isa ka bata. Kaya importante diri, magpartisipar kita. Kay kung maayo kita sa mga basics ang reading and writing, malayo ang aton kaladtuan. No? Duga nga impormasyon, kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.